Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi Bilogabayan sa Western Visayas. Welcome diri sa Action Firing Line sa Thursday presentation. Karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 17. Ang inyo direlagad Aksyon Boy Duran. Sa ngalan man ni Aksyon Brian Morden, ang inyong regular anchorman diri sa Action Firing Line. Magapangalagad kita sa inyo tub-tub takna alas 9 sa atong pagdulong pagtalakay sa mga issues nagapangakanabo sa aton nga palibot. Lakit na ang atong sining pagdulong sa mga balita manupod sa aton nga mga action reporters, no? So nahon ta dayon na, no? Para sa aton sining pagpangalagad ang aton sining lakat sang panahon, weather update naton halin sa PDMP. Upod naton si Dave Quahao. Dave, standby. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod, Weather Update. Dave, mayang gabi. Yes, thank you, Action Boy. Kag mayong gabi sa imo, Action Boy, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. So, yaring ato lakat sang panahon, Hunyo 17, tuig 2021. Southwest monsoon, padayon nga nag-apekto sa Northern Luzon. Ang Metro Manila, kagiban nga bahin sa pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob maglugal umo na kalangitan, kag inibugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang Southwest monsoon, kag localized thunderstorm. So, ang Negros Occidental, ilikip na syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sang kasarangan tubtob maglugal umo na kalangitan, kag inibugapdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tugaman sang Southwest monsoon, kag localized thunderstorm. Kasarangan nga huyop sang hangin nagikan sa nabugat na nasidlangan, tubtob na bugat na nakatungdan, naga-impluensya sa kabugusan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalot. Dave Quahao sa ang Provincial Disaster Management Program. Dave, yes, sir. why kita sang mga nalantaw nga mga LPA or possible magliwat aton ka panahon? Why kita? Action Boy, sa subong wala pa ta sa nakita no nga nagsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility, magluwas lang sang Southwest monsoon nga mostly amuning nagadala sang galom kag nagatugas ang pagtupa sang ulan ilabi na gid sa mga nabukid nga area. Ang Southwest monsoon amo nang habagat, no? Yes, sir. Okay. Sige. Ako na sa Sir Boy kag sa liwat mayong gabi sa imo. Sige, salamat kid Dave Quahao sang PDMP. Aksyon Firing Line. Sige, sa aton nga mga ka-aksyon sa liwat mayong gabi sa inyo tanan. Una kita na nga porsyon sa aton sa inyo pagpangalagad update nato na sang kaso sang COVID-19 karon nga adlaw diri sa Western Visayas. Ariho ang mga kaso sang COVID-19. Unahon ta siguro ang pinakataas subong, pinakamadamo nga na-record ang probinsya sang Iloilo. Mayara sang 198 ka local cases, 3 ka LSI, for a total of 201 nga kaso sa probinsya sang Iloilo. Ang masunod rin ang siyudad sang Bacolod nga may 161 ka local cases kag 2 ka LSI for a total of 163 COVID-19 cases. Ginasundan sang Negros Occidental 158 ka
Local cases, duha ang LSI, total 160 ka cases. Sunod ang Iloilo nga may Iloilo City nga may 97. Sunod dire ang Aklan nga may 59, ang Capiz 53, ang Guimaras may 27, kag ang Antique may 21. Amo na siya mga kaaksyon ang aton nga latest update sang COVID-19 cases diri sa probinsya sa Western Visayas. Aksyon Firing Line. Okay, una kitang issue. Ini ba lang nagwa nga balita subong, si Presidente Rodrigo Duterte nagmando na nga ang face shield sa ospital na lang gamiton. Mando ina sa Presidente ha. Sa iyay na nga meeting sa upod sa mga senador, dito niya na ito ginpalayag. Amo na nga una nga nagpagwa sini, si Senate President Tito Soto, nga ang face shield nagmando ng Presidente nga pwede nga hindi na paggamiton sa general public kundi sa ospital na lang gamiton ang face shield. Ginsundan pagid kay na sa pahayag ni presidential spokesperson Harry Roque nga nagpahayag ng presidente nagmando man sini nga ang face shield sa ospital na lang gamiton. May balita man nga nagwa si Cabinet Secretary Carlo Nograles nagpahayag yang face shield kuno are still required. Gina-require gapon. Suno sa kay Secretary Carlo Nograles. Sa balita man kay na siling ni DOH Secretary Duque nga kung ini yung matabo nya maapil kami sa DOH kay tama pa kanubo sang COVID-19 vaccine coverage sa bilog nga Pilipinas. So daw kinahanglan pagyapon ang face shield. Sa dumduman naton, ining si Health Undersecretary Leopoldo Vega, isa lang sila kada departamento ni Duque, nagsiling nga pwede nakakasun ang face shield sa open areas o kung outdoors. Kung manuto siya ninyo mga kaaksyon, sa aton ginpresentar sa inyo nga mga informasyon, na wala nagasalalanto ang aton mga opisyal, no? Duterte nagpahayag, nagmando, kakasun na pwede ang face shield sa ospital na lang gamiton. Here comes Cabinet Secretary Carlo Nograles nga may balita iya nagsiling nga face shields are still required. Ari man ang DOH nagambal nga kung amuna maapil sila. Maapil sila kay hindi pa tama pa kanubo sang vaccine coverage sang COVID-19. Si Doke maapilar pero here is Undersecretary Leopoldo Vega nga nagsiling nga pwede nakakasun ng face shield sa open areas o kung sa outdoors. Na di parahan ko mas ni ko duwa ni kasalalanto ang aton nga mga opisyalis ng gobyerno man. Ano ni sila man? Why ni sila yung istoryahan ay? Tapos may balita pagid nga ang National Interagency Task Force talakayo nila ini nga pulisahan, balan pa nila. Kay ano ini man way ga salalanto kag way ga isa ang pahayag sa aton nga mga opisyalis nasyonal sang angot sining face shield policy ni. Pito kung dalaw naton mas matuman ini siguro ang kay Presidente Duterte kay siyang presidente mo, no? Di ba? Siyang presidente. So siya ning matuman. Although si DOH Secretary Francisco Duque nagpahayag nga ma-appeal sila, pero subong daw sa latest pagid nga balita daw naggulpi lang, nagliso. Daw nagsiling na lang siya nga daw okay na lang. Daw nagliso gulpi ning kun nano man nga sitwasyon sa aton nga mga opisyalis man. But be that as it may mga kaaksyon, amo ni blang siling ko nga mando na inasang presidente kag sa aton dira ko mga kaaksyon bala nga naga-monitor especially sa Facebook, comment kamo dabi, are you in favor nga ang face shield hindi na mandatory, nga hindi na kakasun ang face shield? Are you in favor sang sina nga tikang? Comment lang kamo dabi kay basahon ta karon kung may time, no? Ang amo ni ako niya nga pagtan-aw dre. Simple lang, face shield ng balanta daw nagsari-sari iya ang pahayag sang aton nga mga public officials. Way pa nigali ka matalakay sang NIATF o National Interagency Task Force. Ang presidente naman nagsulod lang ni siguro sa ulo kay kadamo man actually ini nga pahayag sang presidente
Daw siguro may nagdangat sa iya lang ang mga complaint na bla, alin sa mga pumuluyo. Dumduman ninyo si Mayor Isko Moreno nagpahayag sa nagligan nga dapat kakasuran niya ang paggamit sang face shield. Di daw pasalamat mo sa gani niya kay daw yung pamatian sang presidente ang gusto sang pumuluyo. No? Ang akon lang, why kuya problema kung kakasun o hindi? Kundi nga, tani isahon lang bala nila bala ka pahayag. Hindi ka na lain-lain opisyal, lain-lain man ang pahayag. Ti ang presidente, si Duque, ti iya na nga sekretary. Ti masiling si Duque, iya nga ma-appeal sa iya kung may amugin man sina nga mando, no? Kung may amugin sina nga mando, ma-appeal siya, although nagliwat na abi, pero the first reaction ni Secretary Duque is ma-appeal siya kay nubo pa kayo ang vaccine coverage sa Pilipinas. Mga ka-aksyon, comment mga kabudira, are you in favor nga ang aton sining face shield hindi na mandatory? Matian ta na, no? Matian tang inyo nga mga reaksyon angot sina nga bagay, no? Meanwhile, diri sa siyudad sa Bacolod, i-check naton abe sa aton diri nga lokal nga mga opisyal, check naton abe si City Administrator at the same time the Executive Director sang Bacolod Emergency Operations Center nanong reaksyon, ha? Nanong reaksyon sini sang balita nga mando na sang presidente nga ang face shield sa ospital na lang gamiton. Kabalo kita mga ka-aksyon nga diri sa siyudad sa Bacolod, ordinansa ina diri mo ang aton nga pagsuksok sang face shield, bot silingon ko ordinansa ti mandatory siya. Hindi bala magsulod kita sa mga malls, hindi kita kasulod gani sa mga malls kung wala kita sang face shield, no? Nga siling sa iba niya daw wala mga nagyapon kay daw sa ulo nila inabutang ang face shield, ha? Face shield na siya nga dapat sa guya ina pero aray sa ulo, ha? Tanaw ka ba sa mga malls, di ba? Sulod ka ba sa malls, face shield, tanaw nimo kadamon sa mga tao dira, even ang mga staff sang mga malls, ang ilang face shield ganiya ara lang sa ilang agtang, ara sila nga ulo. Kaya abi ninyo kahapo man tuon mo, no? Di ba? Magsuksok ka face shield, daw ka budlay ginawa bla, no? May face mask ka na, may face shield ka pa. So dumidlo ka budlay ginhawa. So muna siguro nga sa aton nga mga ka-aksyon, damo man ni ang nagapabor guro nga kakaso na ining mandatory nga pagsuksok sang face shield, no? Mangkuton ta diya ang aton diri nga kuan nga mga opisyal sa siyudad sa Bacolod nano ilang reaksyon angot sa sining mando ni Presidente Rodrigo Duterte, no? We are trying to get in touch with City Administrator M. Ang, at the same time the Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Garing lang way pasaga gasabat para mabalaan tabla kung ano tani ang ilas ning pahayag angot sining mando sang presidente, no? I-try tabi si Vice Mayor kung makahatag siya sa iyang reaksyon regarding sini, no? The Vice Mayor sa nabaluan naton mo man siya ang head iya sa aton nga interagency task force, no? Diri sa siyudad iya sa Bacolod, no? Kamo yung mga ka-aksyon nanong inyo sining reaksyon, no? Maayong gabi dira kay Sherwin Marcoia, Alex Montesa, sige, maayong gabi Homal Lumena, sakay Athia Kim Riman, kag kay Ray Baryoga, sa may Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Natamyo man si Bongbong kag David, no? Kag subong Bia Jonathan, good evening mandira sa imo, kag kay Baby Tantan, kag kay Mama ni Tantan, no? Si Mary Joy, no? Kag kay okay, ara si Vice Mayor. Sige, may ari aton sining chairman sang Interagency Task Force diri sa siyudad sa Bacolod. On the line is Vice Mayor Elcid Familiaran. Online sa firing line. Sir, good evening and welcome diri sa Aksyon Firing Line. Boy Duran niya. Sir, may gabi. Aksyon boy, may gabi sa aton. Yes, Vice, ariho kay ang presidente daw nagmando nga ang face shield, ang pagsuksok sa face shield, para sa ospital na lang kuno. Ang general public daw wala na sa face shield, di na kinahanglan magsuksok sa face shield. Anong reaksyon mo sa ni Vice? Well,
I think in Bawi ito ang ang instruction or ang proposal, actually interview man lang to. And that I think ang IATF will appeal to him. Karon I think i-discuss nila. Amo na nalibugan nga rin sa ulo ko kay ti ang pahayag sa presidente lingko ni sa lang inistoryahan na idiranay sa iya mga opisyalis like sa IATF sa Health Department of Health. Why sa inistoryahan antes magpagwa sa mga pronouncement parehas ni? Wala siguro do nga ti base na-convince sa primero nga no need na. Only that nga kikabalo ka medical kwantaya medical so doctors natin nga ini yung ilang pananawan no? Based on science. So, ma-appeal si Secretary Doki sa ina nga statement ni Presidente. Pero sa ang latest nga balita, Vice, doon nagkuhan man kuno, doon nagliwat man si Doki, doon nag-okay naman sa kuno. Ang latest ha, hindi nga gabi, na nag-okay naman sa kuno, daw biglang pumihit kung sa Tagalog pa. Naglain man niya tindog, na nag-okay na siya. Honestly, yan boy, gabi, share ko man to ang breaking news mo sa TV network. And kagina sang aga, bawi man to. Okay. The same TV network man. Ginbawi man. Pero sa imo ba lang ako yan boy. Personally ba anong imo nga tanaw anong imo nga tindog sina iya sang face shield, mandatory wearing of face shield. Anong tindog nimo personally? Wala ako yati why man problema kung may order yung national government, no? But ako personally yati sa ako yung part ako ang protection Okay. Kabalo ka diyan boy ang atong matami buho nimo. Ang luha sa bla. Okay. So, sunod sa science, di possible na siya nga any opening, mouth na to nose. Pwede da. So, while abot ang master sa nose kaya ako gani may bigtaap ako kay may eyeglasses ko mo. Correct. But yan boy, tikasuksok ni kuya sang face shield. So, ara man siya wala ni problema siya akon. But I will continue using it kung if ever giban nga may kuha niya no, may mando. Ako yung personally na usar ko kaya. Bas hindi ba lang ining mandatory wearing sa facial diya may ara kita ordinansa, local ordinance diri sa Bacolod for that? Yes, authored by Councilor Baribaro. Okay. So, if ever nga ang presidente abi nag-order sinati, of course supersede na no ang ang aton nga ordinansa ang umando sa presidente ya amo niyang mangibabaw. Yes, correct nga yan boy. Okay. But personally, not until nga mag-final na kay ti daw ang pahayag ni nila daw although nga presidente nagambal, ang ambal sa presidente na sa mga upod mo lang sa mag-meeting mo lang sa mga senador mo. In fact, ang napagwas ni isang balita ni si Tito Soto, si Senate President Tito Soto, kagin confirm man abi ni presidential spokesman Harry Roque. But as far as official order, official executive order, daw ay pagit sa napagawa, Vice, no? Yes, correct. Kaya siya rin pa investigate si Senator Tito Soto. So, laton ka ang decision siyang aton mga medical experts kung ano makapaayos sa aton. Okay, sige. Vice, masigway na lang ko sa akong diri nga pamangkot sa imo. Kumusta ang aton vaccination program diri sa Bacolod, Vice? May ara kita nga madamo-damo naman kaya doon nag-abot man sa nagligad ni ang pila ka ka supply naton ano ang aton nga vaccination program in these coming days? Well, honestly, yan, boy, ginakulang ka diya sa vaccines. Unlike in other LGUs na wala takers, ang information na nakuha natin sa mga barangays, pila na ito katangkas mo, ang applicants. Daw ginakulang ang supply? Yes. I think ang aton education and information campaign nag-epekto? Upod man sa inyo. Upod man sa aton media. Ito ko ang influence siguro sa pag-convincer
pumuluyo ta. Sa subong mga supply naton para lang gyapon sa A1, A2 kag A3 nga priority groups. Yes, correct. Ang A4 nga, while nag-order, national government ara, ang A4 pwede na. Wala pa kita guidelines. And that honestly, damo kaya gani siyang A2. Senior citizens. Yes, damo ko na baton nga reklamo. Na wala gid sila ma-text. Okay. Sinong dapat ma-text sa ila ang Emergency Operation Center? May ara kita vaccination team. Ang EOC nag-text sa ila. Tungod pagsulod lang ang A3. Kaya ibanda nga senior citizen na unahan. Kaya tinagdungan mo. Ang A2 kag A3 dungan, no? Oh. So, ang aton ginay mo, kung may mga reklamo sa aton dito panawag ito sa priority kay senior citizen. Okay. So, pero ongoing subong aton nga vaccination rollout sa A3 kag A2 kag A3 ang A1. Yes, but may ara kita allocation sa mga barangays. Galing ti kadutay mga sa nagabot. Gani, dito kuno sa may balita kay nasa Sumago no to o do may allocation sila po do kinulang ang ila to bakuna. Kita ang kalandasin. Sa amon barangay ganito 21 lang. 21 lang ka sa siya ka doses? 51 ang applicants. 20 lang ang 20 ang allocation. So, hulaton pa sige man ang abot siyang vaccine sa. And hopefully, then boy, ang iyasang city na ginorder, by upon July tani, hoping na makabot. Tani no. Ini amo gani advice ginatag naton sa aton mga ka-aksyon. Ining order sa syudad nga hopefully mag-abot sa bulan sang Hulyo para na niya sa general public, no? Hindi ba Vice? Open na niya to all. Open na niya, wala na niya sang priority. Basta ako nakaparehistro kada yan, priority kada ako nakarehistro kaya kung nakaparehistro guro mo na yan. Honestly, then boy, kadamo ganun siyang why naman taga-pamangkot kung taga-pakulot sa kung hindi. Register sa online, register sa barangay, okay mo lang. Open na niya siya kay balo kami ara nga isang namangkot na sa akon nga ang unahon para nga mo ginahon gina mga senior citizens man ningko balo ka ang senior citizens ginauna una is vulnerable ni sila nga sektor dali ni sila ya kun iguon sila sang COVID-19 nya amo ni sila ang dali kuan mo daw delikado ni para sa ila vulnerable ni sila kayo ikaduha una na sila kaya mo na ginahambal sang guidelines sang World Health Organization nga naghatag sang bakuna nya dapat unahon ni sila muna ginauna sila. Correct ka din po kay kuha siya mo donations. Donation Yung kondisyon nila muna senior citizen ang una kay kalabanan nga death o kapatay amo ining pangidaron. High risk sila katama bangod sa edad nila. So sundon tagid na. So kung magabot na yan aton yung bakal, ang aton man yung polisiya ang aton mo. Kapag gusto na kita kay aton na mo. Yes, sir. Kag siguro gina-assure taman ang bakulod nun, especially bakulod nun gina-assure man nga ang halos tanan maka-avail gid sang bakuna kung magabot na ang ginbakal sa syudad. Yes, correct. Again, boy. And that malabot ang herd immunity, balik tas normal ang pagpangabuhi ang Amerika to sa Las Vegas, mas tao. Gani man. Amerika, nagamas. May amigo ako sa Las Vegas, may amigo ko to. Ginapadalaan niya kuya Vice ang kuan sang mga video vlog kag mga pictures bala nga nagapakita ya mga tao to way na social distancing, way na mask. Kuan na yan normal ng pangabuhi nila tungod nga tanan sila na bakunahan na. Yes, that is correct. Again, boy, kung mga Pilipinos to, sigurista, gamas yapon ko narat damo tao. Gani amo man gani ako advice giman ko nga siling ko. Way gid malain nga bisan na bakunahan kita, sige lang suksok ta sang mask kay kung mabakunahan kita, it doesn't mean to say hindi na ta matapikan ta, bakod lang lawas ta magbato. So, mas mayo gyapon naka-mask kita bisan paano. Yes, correct again, boy. Kag pala layo gid sa kuan.
aircon ng mga lugar. So, muna sa, no? So, sige, abantayan talin ni Guru Vice, no? Kung na may aragid nga official na nga, may executive order pagwa parte sining face shield policy ni Bala kung na anano gid. But as of now, ara pa yan, no? Ang presidente, nagmando nga sa ospital na lang ang face shield, no? Tanawon naton, ano gid ang final siya. Boss, Guru, maginuwa naman ni Vice, ano? Yeah, sabihan po, karon may pin sila, boss. But ita ka ng announcement. Yes, kaya daw talakayo ni subong sang National Interagency Task Force mo tumabalaan ta ng final announcement gid no. So Vice, salamat gid for your time. Stay safe, Vice Mayor Elcid Pamilaran. Salamat gid. Yes, kamo manda. God bless, may gabi. Sige, mga kaaksyon, Vice Mayor Elcid Pamilaran. Ako yung gaupod ko sa panindugan ni Vice Mayor Elcid Pamilaran. Nga may executive order man ang official nga ipagwa nga pwede na nga hindi magsuksok face shield. Ako ya kung pwede pa lang sige lang ko yung gyapon o bisan mabulubudlay magulo ginawa. Ang face shield dami gyud man sa suksokon, especially kung may ginaistorya ka bla face to face. Dami gyud man ang face shield mo kay maproteksyonan bala ang bilog nimo nga guya nga tiara na ang damo alagyan sang virus mo. Luwas nga gamas ka, sakto to hambal ni Vice Mayor, gamas ka pero ang mata mo open. Nga pwede sa sudlan gyapon sang virus. Pero kung bisan may executive order, if you gusto naton iya gyapon nga manigurado, mangin safe kita gyapon, especially kung may mga istorya kita, o hindi kini ara kita bala sa mga lugar nga daw enclosed, sirado nga mga lugar bala nga ara kita may bilad ka mga tawo nga upod naton, it's better always to be to be safe than sorry. Amo na siling blala, it's better to be safe than sorry, no? So ang iba niya gasigil na yagyapon nga suksok ano. O lalo ta ang official announcement magwa gini siya official announcement although may nagaginawa na pero way pagid sa official order or executive order for that matter or ang pahayag official stand ka official order halin sa National Interagency Task Force kay diri kita nagasunod sa ilang mga pahayag, no? Sa kay JR Verano dira nasunog kuno Gaisano Mall Antique. Wala gyapon mapalong. Nasunog ang Gaisano Mall Antique 1 and 1/2 hour na wala gyapon mapalong, no? Kag sige, dira sa aton nga mga action liwat matian ta kung ano ang inyo dira nga mga opinion sa sining face shield. Are you in favor nga kakasuna ang mandatory wearing sang face shield? Sherilyn Oro Javier, maayong gabi. Remar Halyasgo sa Sitio Lupa sa Sagang, La Castellana. Sige. Kay Ana Sinoro dira maayong gabi. Yvonne Buischer from Germany. Good evening dira sa imo Yvonne. Kag sa kay Juvie Monares, Melvin Solidarios Abdo. Wala tupa ang ilang mga protocol, wala face shield disturbo kung ikaw menti para. Gani man, no? Wala ga synchronize ang ilang mga mando, Sir Boy. Basi pala tandaan lang na nga bingkong lideratos mga officials natin sa administrasyon, Alex Montesa na yan mo. Mga banat na yan ni Alex Montesa yan, no? Marites Colinco de Guzman, tani kung may eyeglass ka, wala na face shield. Galingin ulo kung may ara pa. Oo, ang iba to, no? Kaya mata ang pwede sudlan, may face shield ka man. Kung may antipara ka, bintahan na, no? Kaya Melvin Abdo niya ihaboy ng face shield kay kainit kung magamit. Kung may antipara ka, disturbo pa. Jocelyn Libondes Moho, Tanya Ramos, for me, no. Dapat mag-face shield gihapon, mga... sige. Di lang ko hasta tanya sa imo comment nga dapat mag-face shield gihapon. Di ko na magbasa ng sugpon mo, ha. Bret Hart Donato, from Intramuros, Manila. Si Ray Barioga niya, okay na nag Sir Boy kung wala ka sa kadamaan. Paano kung ara sa kadamaan? Budlay na kay gadamo ang COVID. Abot sa silingon nga kung sa kadamaan, face shield kagyapon. Buloy Palaboy, tsakto na sa iban ganit pong sudo, laman ka face shield. Diding Alojamento, kung sa ako niya Sir Boy, kinanglan pa gidya magamit kay delikado kung ara ka sa open place, pareho sang libertad sir, hindi ko pabor. Hindi siya pabor nga kakasuning face shield, mandatory wearing of face shield. Erlinda Himalay, maayong gabi man.
Siling naman ni Melvin yan, ang mga guard sa mall nakakasulod kung wala ka face shield, pero ang guard mismo wala man gagamit face shield. Yan natabo na di sa Bago City, Timayan na bla. At sa bago mo muna, sa Dindampida. Raul Velasco, in my opinion, face shield is required in confined spaces and face-to-face discussion, talking, more than specified time frame. Open spaces not required. Gusto na. Face shield i-require sa mga mga confined or closed nga mga lugar kang face-to-face. No? Ara na ang kuhan eh. Melili Oligo, maayong gabi man. Mary Joy Camero, maayong gabi. Siling ni Buloy pala, wala na yatupa si Dukin eh. Amo na yan kay Buloy. Wala na yatupa si Dukin, negosyo na yan iya. Gani. Ginpabakal na yung face shield kay gina-require sa administrasyon bahin sa health protocol tani na bakal pato 1 kilo sa bugas. Lex, ang face shield nga ginabakal na hindi mo nakaigo 1 kilong bugas. No. Sige. Dad Saveria, ako personally hindi na ko pabor sa face shield. Pero may mga places lang i-require, especially hospital. Amo na, hospital itong ginambal sa presidente. Ma-appeal na si Duque kay madulaan sila negosyo. Ano ka alam sa aton ng mga nag-comment. Ronald Vicera sa San Agustin Romblon, no? Ginatama yung asawa si Juliet sa East Home 2. Raymond Pacquiao. Ano ni Manny Pacquiao? Dira sa Calatrava. From Annalisa Sabino, mga tao na siling ni Ana Sinuro, mga tao nagatalang-talang patihan man sig da order pero kung ako ang presidente dapat patihon kag pabor man na sa aton kay ti kabudlay kay may face mask man kag kabudlay gidya pero kung agin man sundon talanga ang health protocol. Siling ni Alex niya ako yung magamit kuya gyapon face shield para maging worthy gid ang effort ta sa pagdepensa sa aton kaugalingon kag mismo sa pareho ta. Melchorito Ferrer, I'm not in favor to wear face shield all the time. Kapin pa ko naga-ride ka sa round trip daw mapalid, then naga-eyeglasses ka pa daw doble imo pananawan pero kung magsulod ka sa multi ma-wear gid. Sige. Siling ni Raul Velasco, correct na. If you look at the basketball arena in NBA, nga where playoffs are currently being held, puno na ang courts ng spectator without mask. Ara naglimi mga spectators na. Akay dito ya fully vaccinated sila eh. Sa Amerika, damo na yan nakapabakuna. George Gargasiran, okay man wala face shield, pero additional protection lang if magwerta. Leia Esquivel, monitoring from Talisay. Lilia Taton, paliugman ko dabi sa item ang basura wala gyapon makuha di sa IPM. Ang basura wala gyapon makuha diri sa Gardenville. Oy, IPM mga amigo tada. Sa Gardenville kanong basura to wala makuha. May number ko di sa IPM, i-text ko na sila karon na. Embong Jocampo sa Maaw. Maria Rivera Murayama, maayong gabi hada. Good evening dira sa imo sa Japan, no? Bert Caraballo, para safe face mask lang kag mag-face shield ng kita kag hindi lang magwa sa balay kung wala man lang importante na kinanglan. Merly Gonzaga, mayo gid may face mask para proteksyon, hindi gid kita maghatag kumpiyansa. Lilia Taton, mayo gid mag-face shield to play safe sa tanan. Terry Sempronyong, maayong gabi. George Gagasiran, pero sa tuod lang siling niya, damo wala ga face shield sa public area. Pagsulod sa SM, dapat may face shield, pero pagsulod, ginahimo na sun visor. Botsing lara na sa agtang, no, ginahimo na sun visor. Yeah, I would agree with you. Ruel Galagate, Aksyon Boy, please paulam dabi brain mo sa mga monog patalang da nga mga opisyal. Perti si Tanya, niya paulam dabi brain mo sa mga monog patalang da nga mga opisyal. Nadine Libre, from Lacson Street, mga gabi. Maria Rivera de Murayama, diri sa abroad, hindi uso ang face shield. Mask is enough. Kaysa mask lang, palang hindi ka kinawa, madugang pag face shield, init pa ang Pinas nga daan. Oh. Suset Alunan sa Hong Kong. Stay safe. Okay? Ay iba na comments na. Karoon naman ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:28. Mabalik ako sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line. Pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Simbanwa, mabugaw nga hangin, nagadap yan na.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagbalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sa ano nga kalintangan, responsable at ang balita, pagdayo na ipalag na. Magasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Padaan kita diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Upod gyapon sa inyo alagad Aksyon Boy Duran sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, no? I-check ko lang aton mga reports gikan sa aton nga mga action reporters. Unahon ko na ang atong mga balita, no, gikan sa provincial capital, angot sining vaccination rollout sa probinsya. Kay buwas nga adlaw hasta sa dasun nga adlaw sa Sabado, may ara simultaneous vaccination nga paghiwaton sa tanan nga 31 ka banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Bangod sa nag-abot nga mga bakuna, so may simultaneous vaccination nga paghiwaton sa tanan nga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. That's aside from Bacolod, kay Bacolod way nanday madala, no, sa vaccination program sa probinsya, may ara man niya iya sa Bacolod, no. I-check ko lang sa Aksyon Marlon Hunuvea sa aton mga balita gikan sa provincial capital. Aksyon Marlon, please come in. Aksyon Boy, sa mga adlaw ginumpisahan ang ining ginatawag nga province-wide, no, vaccination. Subong gali. Sa mga adlaw ini nag-umpisa hasta ini sa Sabado nga adlaw. Bali 31 ini ka mga banwa kag sudad kid nga kaina sa agapa ginadulungan sang bakuna nga gamito ni Aksyon Boy kag subong nga hapon. Mo may arasang gintalana gid nga mga tricycle taran ka mga salakyan amo naging kargahan sa pagdulong sa bakuna kag amo man Aksyon Boy ang kargahan sang ining waste materials bla. Ay pagkatapos turok sa bakuna may mabilin gid nga mga ang inang sulodlan lang vial. May ara gali Aksyon Boy nga dapat sundon gid nga proseso kung paano ina haboy. Waste materials ginsugat sa mga hapon sa salakyan nga dulong sa bakuna kag dulong sa DOH
designated center para Aksyon Boy nga ihaboy sang insakto bla. Ining unang adlaw, ining tatlo ka adlaw gali Aksyon Boy nga vaccination, may dapat diri sundon nga mga guidelines nasa adin na sa duwa ka pahina nga memorandum nga ginpagwa ni Governor Bong Lacson nagligad nga Hunyo 15 nasa Aksyon Boy da ang schedule sa nga vaccine rollout sa 31 ka mga local government units. Dapat Aksyon Boy mag-issue sa official list of vaccine allocation ang kada LGU tag-i-disseminate sa tarang-tarang nga mga mayors kag ila sinitag sa mga health officers. Ang kada banwa kag syudad naputang madali sa mando sa memo sang Gov, ang kada banwa kag syudad dapat magpreparar sa ila sa nga vaccination venue, vaccinators, vaccination team kag vaccinists. Dapat i-upload ang ngalan sa tarang-tarang nga mga vaccinists sa designated DOH website. Screen kag i-preparar ang tarang nga mga vaccinists at the soonest time possible. I-submit ang listahan sa mga vaccinists sa Provincial Health Office at least one day antes ang schedule nga vaccination. Muna sumurang boy nga dapat isundod nila sa mga guidelines hasta ang pag-report ka Aksyon Boy dapat mangin insakto gid bla. Reporting sang figures kung pila ang naturukan kag reporting sa kadamuon man sang nagamit nga mga bakuna. Aksyon Marlon, pila ang allocation sa kada banwa kag syudad? Depende Aksyon Boy sa population. May aragin dala nga tag 100 lang, may tag 150, may sang tag 200. Hindi maubos ang 100 na berebe, 100 ang naturok nila 50 lang. Kag nalabutan Aksyon Boy tatlo ka adlaw na nalabutan Sabado 50 na kuhaon na liwat. Kag idulong naman na sa mga LGU Aksyon Boy nga mas takinhalan kag LGU nga nagkulang ang ila sa baguna. Galing kay kung si Mayor estraw pa sang hinubaan ang pambalon, nya wala problema ya sa mapabakuna, damo ya gusto mo pabakuna, kulang lang ang bakuna. Mo na siguro Aksyon Boy matabo ni dutay ni nga bakunang mabilin, no? Basi kulangon kan eh. Basi kulangon pa, no? Palanta ni buwas Biyernes, resulta sang first day sang sading province-wide vaccination kung wala buwas mayara sang ayo naman nga LGU nga padala naman kay signal pala sumboy sa LGU gitulat mo. Signal sa diri sa provincial government maghambal sila nga why na amon bakuna di. Pero hindi basta-basta nga paghambal nila Aksyon Boy nga muna padalaan sila sa kita. Dapat mayaraman sang support nga figures. Supported documents nga oreo. Ari nga morning na bakuna nga nagamit namang kadabuon. Siya na ubos kidamon. Padalaan na sige Aksyon Boy. Okay. Ang bakuna. Pero ang bakunahan sini ang ara gyapon sa priority list. Hindi 81, 82, 83. Kaya mo pala Aksyon Boy ang pwede diri sa Negros Occidental. A1, A2, tub A3 pa lang. Hindi pa pwede A4. Ang A4 dito pala na sa may Metro Manila ganihimo. Okay. Kini nagabot nga Pfizer niya, May nagabot nga Pfizer kay na sa aga mo. Pag-uni nga sahi sa bakuna. Para sa Negros Occidental Aksyon Boy, ito mo damo ni sa. Ang ginagamit subong niya, ang ginagamit palang subong nga province-wide vaccination among Sinovac kag AstraZeneca. Yung Pfizer ni schedule naman ang sumboy sa mga sunod naman nga mga inadlaw. Okay. Yari si Provincial Incident Management Team, Dr. Kailian. Ang vaccine rollout kagina nag-take off alas 5 sa kagahon. So we are now covering 13 cities and municipalities sa Negros Occidental, North and South nga nag-vaccinate subong nga adlaw. Kita mismo nagdulong sang vaccine dito. So as instructions ng atong provincial administrator, tutukan ang vaccination
Pag hindi nila maubos kwaon, ibalik dire. Because that is the only way we can ensure nga tanan nga LGUs will consume their vaccines. Kag hindi siya bala magdugay sa ilang mga storage facilities. So kita, we have to ensure also nga ang aton nga vaccination magsaka, no? Kay kung hindi nila pag-consume, basi mapanos ang aton mga vaccine sa mga cold room. That's why nga dapat once identified ng takers, they have to vaccinate them. Nag-deploy kami mga 3C ka salakyan. So may ara nga mga LGU nga may 100, 150, 200, so wala ko lang nako no ang list no kung pila, but subong sige na to. Karon sa hapon mangulikta naman kami sa nga ila vials nga naubos Thursday, Friday and Saturday. Natiyog sa commander sa nga PIMT. Aksyon Marlon, ang mga banwan kag syudad ready man sa ilang storage facility? Ayaw na Aksyon boy, iban nga daw hindi pagid handa daw ay tanto plus na daw kay wag ka ulo ka na suboy ngayon 31 ka mga convention nga Aksyon tulungan kini sa buong adlaw. Ay gadepende sa ila sa nga preparasyon. Kay basi bala hambal bala ni doktor kay basi mapanos bala ang bakuna bala kanugon. Gani man amo nang isa sumboy ka problema pagid. Yung Pfizer nga nag-abot niyo, lain niya sumboy nga temperatura niya sa nga loyal. Mas tugnaw na yang kinanglan sina daw negative 18 balang kinanglan sina mo negative 20. Ang tawag sumboy na is ultra low storage. Lain niya ang kinaiya sang Pfizer kumpara sa Sinovac sa AstraZeneca sumboy. Ang nagabot kayo na sa aga mga 1,950 vials sang Pfizer. Equivalent sa pila na ka doses? Ka vial anom ka doses na sa sumboy mo. So ang isa ka vial good for anom ka doses. Anom ka doses. So may guan niya 11,700 doses. Oh, dako man damo man. Ang Sinovac 1 vial 1 dose na siya. Ang AstraZeneca isa ka vial 10 doses na ya ang AstraZeneca. 10. Ang Pfizer naman niya 1 vial anom doses. Okay. Ang 900 kintunga na ang tago sa cold room. 975 ara na solo sa isa ka box. 975 vials ara gindala sa cold room Santa Teresita El Halandore Provincial Hospital Silay City. Kay preparar guro na para sa second dose siya. Hindi pa kay yes, first kay second dose. First kay second dose. Kay tunga nimo. 975 times 2 tis amo na sa 1,950. Ang isa ka box nga 975 vials man, ari naman kay dala diri sa cold room sang Provincial Engineer's Office. No? Damo nagsiling nagliga ng sumbay nga Pfizer isa lang ka dose, duha man nigaling ka dose kay nakalanda. Duha man. Tagduha man ka doses. Ang nabalaan ko yung isa lang ka dose ay ning iyasang Johnson & Johnson bala ining Janssen, no? Correct. Amo na sa pula nang sumbay ka kay sa hanon nga isa lang ka dose ang kinalan mo. Nga Janssen, Johnson and Johnson, no? May harap pa sa Moderna, may harap pa nga Barat, porque wala pa na ikapon siguro sa ato is Pilipinas. Ang barat, masibla hindi magpa-injection tao. Kanya doon, barat na doon, barat. B-H-A-R-A-T mo, barat. Damo-damang sumay kayo, may harap pa ginapabot pagin kita, no? Dugang pagin sa mga bakuna. Nagani nga ginbensyon, naglikad sa gobyerno rasyonal nga ang June kag July, amo nang himugasa nga pagpadala sa mga bakuna nga donasyon niya halin sa gobyerno nasyonal sa mga LGUs. Amo na update gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hedovaya. Te amo na sa aton yung mga LGUs dira. Siguro ako natanaw ko na hindi ni saya magsubra. Kulangon na ni siya pero hindi ni magsubra sa allocation na bingagin padala. Hindi ni siya kadamo sumusong interesado na nga magpabakuna no? So, kulangon lang hindi ni magsubra. Ako, nag-upod ko din sa hambal ni Mayor Ernesto Estrao sang banwa sang hinubaan nga waya problema sa mga pabakuna. Ang problema, ang supply sang bakuna.
Basta muna, kay kadamo na sumo nga interest, nga magpabakuna, kay kadamo na sa nakintsinde, nga ang pagpabakuna, makatag proteksyon sa aton lawas, batok sa COVID-19. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time na 7:53. I-check ko dayon by Action Henry. Si Action Art Tayhupon, if kang yes nga report, nga madulong diri sa aton, gikan naman iya sa Bacolod City Hall, no? Right after sa kay Kwan, sa kay Action Art, if he can make it, mahatag lang ko commercial, mabalik ako karon kay ang inibla ang border control sa Oriental ka Occidental Negros, no? May ara gali nga boundary quarantine control points nga ginpahamtang sa pila ka mga boundaries naton dire sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Try naton karon no? Matalakay ang ining boundary quarantine control points. Ngabot silingon nga hindi kita kapag gusto gali lakat dito sa Oriental, ang taga-Oriental siguro hindi man makapagusto kadto diri sa Occidental. Especially kita nga taga-Occidental, although ati mataas-taas ang kaso naton diri may mga kaso kita gyapon sa COVID-19. Pero dito iya sa Oriental sa balita, especially ang Dumaguete, gindeklarar iya sang National IATF nga area of most serious concern. Bangod sang madasig man dito nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Action Firing Line. Amo na nga may ginpahamtang nga boundary quarantine control points sa pila ka mga boundaries between Negros Occidental and Negros Oriental, no? Sa Action Art Guru lang-alang. Anyway, may pila dire ka mga reaction to sa akong kuanay. Action Boy, I've been working sa operating room. Face shield is only needed if our operation may have possible blood splash. Kung may talsik na dugo, no? Like orthopedics cases. However, in other cases, even with MRSA, AIDS, we just double our mask. Mga AIDS, kung double sila mask. Face shield is only required sa Pinas. Bilog kalibutan, wala nag-require. Okay, ni si G. Figuro, nurse man ni siya, hindi ni siya sa Pilipinas nag-duty, sa ibang nga pungsod ni siya, amo niya nga comment. Si Violi, sorry naman, gusto ko ya ma-face shield gid kag mag-mask. Okay. Si Rochelle Susana, greet lang Susana family kuno sa Malingin, Bago City. Bert Hera Caraballo, sa mga isdaan wala gid jaga face shield kag wala man ga social distancing. Sa mga PUJ, nakasakay ko, ako lang isa ang may face shield tapos may ara pa nagapanigarilyo. Wow. Grabe na ginaya. Kay Rochelle Turbella, may gabi, Kwatang Lee, Manjo Arnejo, Kairos Flaky, kag kay si Alex Montesa, ginag-greet siya sa Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo, Dr. Matt Mayo, good day to you, no? Sa Rochester, Minnesota. Sa kay Michael John Season, belated happy birthday ko, no? Kay Victorio Daddy Poc Hison Jr. sang Deca Homes, Barangay Kabug. Rumi Agsam, Armand Regalado, mayong gabi Action Boy, okay lang, biskan wala face shield. Basta may face mask kung ara sa damo tawo. Katangli nga, bag-ulang na sila yaw, na ano ka mga uyaya, hasta subong wala pa sila naka 1% sang pangpabakuna. Waay sang bakuna, waay sang supply. So, pila pa lang man, although millions ang gaabot, pila kita ka million, din nga dapat makunahan. Ricky Do Abraham, greet niya lang sa kagulingon ko. Niya, greet ko lang kagulingon ko, Perte man ni si Ricky Abraham ba? Si Ana Sinoro, mati sa radyo. Aaron Tagunera, watching from Cebu. Enting Piloriana, panggabi naman dyan mo gali. Bulos lang ko kay Action Brian, kay si Action Brian daw medyo indisposable, no? Dennis Richard Tiboroma, ang Moderna, I think daw 1 dose lang. Hindi ko sigurado sa Moderna, pero ang sigurado ko Johnson & Johnson na munang 1 dose sa Dennis. Haley Walter, pa-aksyon ko lang si Dongdong Palumo, kalkal. Bobby Munoz, Joan Mill, good evening Action Boy, tani ang mga face mask, hindi man paghaboy kundiin lang, haboy pa sa tama nga lugar. Yes, I agree.
siling ni Ray Marioga sa ako niya, hindi ko gitpagdalaw ng face shield. No? Maayong gabi lang din sa inyo, tanan. Especially sa aton din nga mga nag-monitor sa Facebook. No? Sige. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:58. Mabalik ako. Istoryahan tayo ng boundary quarantine control points between Negros Oriental and Negros Occidental sa pagbalik sang Aksyon Firing Line. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Duran Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. So, 12. This time check is brought to you by Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Balik sa pagpangalaga natin diri sa Action Firing Line. Pudya mo sila agad Aksyon Boy Duran sa ngalan ng Action Brian Morden. No? Mayang gabi lang, kag-happy birthday sa tita nga teacher ni Dennis Richard Timor Roma. Nga si tita niya Mary Jane Roma Tilog. Sa kay Ma'am Mary Jane Roma Tilog, happy birthday. And Ting Piloriana mayang gabi, Milili Uligo. Ginatamihan niya lang si Kagawad Timay kag Monet Lubaton sang Mambulak Silay. Josephine Cardinal Abrigo, good evening dira sa imo, no? Salamat gid. Paul Spot III. Thank you man, no? Sa kay amigo ko attorney Rafi Boyet Medalya, maayong gabi dira sa imo. Kag kay Patrick Dolor,
Way ka mo ka ba, kuan? Way ka mo ka klase nga duwa, basi kung kuan ka mo da, reserve. Maayong gabi dira sa inyo, no? Kag salamat for tuning in diri sa aton nga pagalagad. Mga ka-aksyon, may ara gali boundary quarantine control points sa mga borders sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Ini base man sa Executive Order number 21/30 ni Governor Bong Lacson nga nagadumili sa pagpasulod sa mga non-essential travelers gikan sa Negros Oriental. Amo na gali daya ang kwan. May ara gali no kay damo ka pamangkot ano an pidi ta kabiyahe sa Oriental o muna. So may ara gali no nga boundary quarantine control points no. Ginapatuman ni sa aton kapulisan no. So discuss tayo ni with Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Online sa firing line. We have on the line now si si Lieutenant Abigail Donasco. Lieutenant, maayong gabi and welcome to this Aksyon Firing Line. Hi, Sir Boy. Good evening. And attorney, nagali ko na. Good evening sa tanan na yes, nakikinig at nanonood via Facebook sa Aksyon Radio. Sige, Lieutenant, amo ni, may boundary quarantine control points kita, no? Would you mind telling us, dini nga mga control nga boundaries naton ang may ara kita nga BQCP? So, actually, Sir Boy, ang ating mga BQCPs, tawag po natin dito, is located po siya sa ating mga sa may occidental na exit at saka oriental na entrance and vice versa. So meron po tayo dito sa Kabangkalan to Mabinay. Sa hinubaan din natin sa Basay, sa San Carlos, tsaka Valle Hermoso, at saka yung sa natin sa La Castellan at saka Giulngan, as well as yung sa Isabela. So meron po tayong na-detect po na 5 at yun po yung mga minention ko kanina. Okay. Ano mangyayari po dito, Lieutenant? Ito pong mga taga Negros Oriental hindi pwedeng pumasok dito sa Occidental? As of now, sir, ang ina-allowed po natin is yung bali essential travel lang. Other than that, such as leisure or any activities na which are non-essential, is pinagbabawal po natin yun, Sir Boy. Kasi nga po itong EO 21-30 or 30 ni Gov. Lacson, nakastipulate po doon actually sa EO na bawal ang non-essential travel. And it's timing din po siya kasi ang sa Oriental po natin is nag-MECQ po sila. Okay. As state. So, bawal din po sila tumanggap ng travel from Occidental. So, yung mga taga Negros Occidental hindi rin makakapasok sa Negros Oriental. Hindi i-allow. Yes, sir. Hindi allow na dumaan diyan sa mga border control points natin. Yes, sir. And meron po tayong nakabantay sa patrol po natin. Meron po tayong mga nagbabantay ding pulis dyan sa BQCPs natin. And 24 hours yan. So, mahihirapan po talaga silang lumagpas o pumasok. Vice versa kung hindi po yun essential ang kanilang travel. Kung sinabi po nating essential travelers, anong mga kinabibilangan nito na nabibilang po dito? Most talaga, Sir Boy, is yung sa food deliveries, yun po, yung nagdadala sa transport. And yung sa A-Force po natin, authorized person outside residences. Okay. Such as yung sa military and the like po. Oo. So ano pong nangyayari? Let's say, merong hindi po alam na meron tayong BQCP. Pagdating po doon, pababalikin na lang? Yun po talaga ang mangyayari, Sir Boy. Kasi actually, kung mag-occidental sila pa oriental, hindi din sila makakapasok kasi MECQ. And from oriental din, actually, hindi din po sila basta-basta makakalabas sa within the area papunta na occidental because back din tayo with that EO natin. So, most probably, Sir Boy, hindi talaga sila makakapasok sa atin. Okay. Wala rin namang wala rin namang travel yung walang trip yung yung buses natin from Negros Occidental to Negros Oriental, wala namang trip Yes, sir. As of now, wala pa po tayong
ina-allow, wala pa pong allowed na mag-travel from Occidental to Oriental and vice versa. Okay. Ito pong ito naman po iba ko Lieutenant itong order ni Gov. Lacson ng temporary closure ng mga beaches, resorts, water parks, nasa pulis din po ang I think nasa pulis din ang obligasyon ipatupad po ito, di po ba? Yes, Sir Boy, from the moment po na pinirmahan po ni Gov. Lacson yung EO, is yun po, after that, it's nagpatupad po tayo from direct instruction from our PD, he directed our COPs actually to visit the beaches, to remind the owners that they have to be closed by certain dates, yung po natin, June 23 to 25. Opo. So, nag-remind na po sa lahat ng beaches, beach owners, na hindi po sila pwedeng magbukas on that date kasi po they will incur punishment or magkakaroon po sila ng karampatang parusa pag nag-open po sila or they will try to accept guests on those dates. Okay. Okay. May closure po natin ng 23, 24, 25. Ito po yung period of coverage ng nasabing executive order. Pag 26 po, pag pumasok yung mga tao, pag nag-open, pumasok yung tao sa beaches, yung police po ba nagpapatupad pa rin ng mga protocols natin sa mga beaches? Oo, sir, actually, hindi naman titigil ang pagpapatrolya natin, ang pag-ikot. And actually, ang allowed lang po talaga 30%. 30, So, yun na lang po ang maximum na kaya pong i-allow in accepting po guests and visitors. And we are hoping that after ng 25, if babalik na po sa ganun na pwede na pong magtanggap ng bisita, pwede na pong tumanggap ng magpunta or guest, is mag-o-observe pa din po tayo ng ganung protocols para po maiwasan po natin na mag-violate, and especially po para hindi po tayo magkaroon ng karampatang parusa for violating the instructions. Okay. Maiba ko ng topic, Lieutenant, ang NOC po, itong Negros Occidental Provincial Police Office, was also hit with COVID-19, yung ilang mga pulis natin ang napiktuhan din ng COVID-19. Kumusta po ang percentage of acceptance ng ating mga pulis dito sa Negros Occidental as far as vaccination is concerned? So, yun, Sir Boy, nauna na po ang ating Chief PNP. So, since siya po ay nag-vaccina na po, is yun po, after sa national, it will go down to region tapos sa provincial headquarters. So, meron din tayong mga balita from other city and municipal police stations na their LGUs, their respective LGUs are very receptive in shouldering the payment para sa pagbabaksin ng ating mga personnel. Akala ko po libre yun. Di ba libre itong bakuna natin? Yung sa sir, na ma-prioritize. Isama sila sa ma-prioritize po ang kapulisan. Rather. So, yun po, masasama ang kapulisan. May mga mayors po tayong very very receptive nga po na isasabay nga yung mga kapulisan natin with them. So, we're very much happy na yun po, sisimulan na po ang sa mga kapulisan. Pero as of now po, dito sa Nopo, sir, is wala pa po. Mag-antay pa po kami from region. Pero yung mga yung percentage of acceptance, yung ready, ang gustong mo pabakuna na pulis. Sorry, hindi ko naintindihan kanina. Pero actually, sir, before this happened, is we had already surveys. So, mostly, nasa 90% po ay nag-get naman sa survey natin sa pagpapavaccine. Pero ang most na nag-no po, sir, is yung may mga may mga comorbidities na hindi na po talaga sila pwedeng mabaksin kasi meron magiging adverse effect pag nagpabakuna po sila. Okay. So, other than that po, yung may mga high blood, yung pregnant, yung hindi po talaga pwede is most yes po ang sagot. So, okay. Pag nag-yes po, the moment na dumating yung vaccine is
babakunahan na po talaga. So aside from these members na may mga cases na hindi pwedeng bakunahan, we can say technically parang 100% ng mga pulis natin are ready to receive the vaccine. Yes, sir. Precisely. Sige. Lieutenant, salamat sa time and stay safe. Sir Boy, thank you, Sir Boy. Tapos thank you for promoting me as an attorney, no? I take that as a compliment. Sana mangyari. May ano ka rin, may plano, may ano rin, para wala ka naman. Aral muna ako, Sir Boy, tignan na lang natin, balikan na lang kita, Sir Boy, pag naging attorney na ako. Balikan kasuhan? Hindi. Pabalikan kita, Sir. Papasalamat for predicting my future. Sige, Lieutenant, stay safe at maraming salamat for your time. Thank you, Sir Boy. Thank you. Sige. Mga ka-aksyon, Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Firing Line. Muna ha, may border control gali kita, no? So, kung wala ka man lang hindi man importante ang lakat mo dito sa Oriental, hindi ka na lang magpasaga-saga nga maglakat dito kay punggan kagida sa aton nga mga kapulisan sa border control, no? Sa BQCP. Hindi man kita dito makasulod, distrikto man to subong mo, MSCQ man to ang Oriental. Amo na isling ko kayo na nga ang Dumaguete was declared as area of most serious concern. So budlayan man tatuga mo sulod, in the same manner nga ila dito ka mga pumuluyo, hindi man pwede nga magsulod diri sa Occidental kung hindi man lang essential travelers. Okay? Aksyon Radio Philippine Standard Time na 8:25, check ko na nga aton patrol. May aksidente sa salakyan nga nagluntad karon gid lamang nga mga tinakna. Check naton sa Aksyon John Diaz sa aton nga patrol. Action John, please come in. Aksyon Boy, ka-aksidente nagluntad rin mismo sa area sa Burgos, Lacson, diri sa sulad mismo sa Bacolod. Pero magsalay ng area sa Kopay ni isang barangay 19, diri mismo sa may sulad sa Bacolod. Isa ka pribado barangay 19? 19 pa rin area, confirm pa natin. So, sa piyak ta lang ni? Sa piyak ta lang na? Oo, sa piyak lang ni. Adyo lang gid sa atubang mismo sa Gigato Avesa Funeral Homes. Rizal Lacson na gali? Rizal Lacson? Burgos. Burgos Lacson, I mean, oo. Oo, dahil lang sa Tabokman sa Corazon, Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital, dahil nagluntad ining aksidente sa nga gabi. Actually involved is sa Toyota Vios na may temporary vehicle registration number 0620009. Kaya ining isa ka NMAX nga motorsiklo nga nagaduag sang itom. Initially action na boy, no? Tiining Toyota Vios, kalendri sa may Burgos Locsin, patabok na sa tali sa Burgos Lacson, going ang direksyon niya pa east, pa Burgos Public Market, ating nga direksyon. Nakatabok na gid siya, so tuwa sa intersection point, gaw ganas manigurong agi ka NMAX, no? Nagaduag sang itom. Motor. Nagbunggo ni siya sa may passenger, o kung sa may left side sang sinakyana. So, tilak man ining NMAX, nagatilaso na itong driver, no? Pero wala na dinaktan ang driver sang motorsiklo. Bisan din yung pulis, wala na naabutan din nila sa area. Kaya din nga dala mismo sa may hospital, emergency room. Kaya napit naman din sa lugar, din sakay sa motorsiklo para may ngagaw dito. Wala pa na ito na ibaluan kung ano ang identity, no? Sining persona, even ang driver, abisang Toyota Vios, doon nagpamalibag na makatag sa pagpalayag kung ano naman totoo nga natabo. Mismo sa pulisang sa nagpalayag mga kapson. Sino dyan ang nagbunggo sa sino? Sino nagbunggo? Ang motor ang nagbunggo sa auto? Initially, motor ang nagbunggo, no, sa may auto, Aksyon Boy. Kaya iti ang motor, konbasyon nato na posisyon, ang auto, ari na ginapit na lang gitani sa may makatabok, bala sa intersection point, samtang ining motorsiklo, wala pagigyanin ko na dumago lang katapak, diba sa may linya mismo, sa may intersection point Aksyon Boy, no? Ang traffic light andar? Ang traffic light sa Japon, nagapangson, nagagana, wala nilagin patay, bisan nga sa lakyan kay na, raso nga sandalan, wala nilagin na turn off, sa sinay matalihon. Ang mga pulis, naman din, nagabantay kay nagtugas sa mabubugat nga trapiko, no? Wala man na samaran ang driver sa Toyota Vios, nagupod siya, pakadto sa ospital, bago lang naglakat-lakat lang sa doon ni Sir De La Peña, ang traffic investigator sa station number 1,
kadto dito ko check nila kung kamusta tong sitwasyon sa driver sa motorsiklo Aksyon Boy, no? Wala pa nato na ibalara kung ano ginang pinaka-latest ring investigasyon sa investigador sa station number 1 na kantanan sining vehicular accident nga naguntad sining lamang nga gabi. Para ka na paigad-igad man ang salakyan, ang motorsiklo gipatindog ipaigad diri sa tubang sa pawn shop and of course ang auto, no? Kinpapaigad ba nila para hindi dili magsugas ang pag-congest o pag pinonsok sa mga salakyan kag trapiko sining gabi diri sa area sa Burgos, Lacson. Flash report gikan sa patrolong tagbibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Wala sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sige, Aksyon dyan. Salamat, Gid. Kag balikan ta kakaroon dugay-dugay, ha. I-check ko lang ang balita dire sa Barangay Sumag, no? Duha siguro ang akong dire tanawon. Pero una, Gid, ini bala ang kaso, ining issue angot sa Sumag River dira, no? Nga gin-develop sa isa ka contractor, developer, nga daw ginreklamo sang Sumag, no? Nanong reaksyon, mga latest development dira, no? Balikan ta ka dugay-dugay Aksyon dyan. Kag good evening anay kay Pilton Lipura sa Pasay City, kay classmate ko Edwin Escopel, good morning man dira sa Laguna, ra ka pa mga classmate sa Laguna. Christine Venias Villalobos, Pabiolo Ortiz, Ters Vergara Sancho, kag kay Burley Fe Arzaga, good evening man sa imo. Iniya si Ters Vergara Sancho is listening from Moises Padilla. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:29. Magabalik kita sa Aksyon Firing Line. Pagkatapos lang sang dugang naton nga mga pahibalo. Aksyon Radio!
sang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
mati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Standard Time, las 8:41. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Balik sa aton yung pagpangalaga diri sa Aksyon firing line. I-check tanay ang aton sining mga reports, no? Halin sa aton sining patrol. Upod kay John Diaz, no? But anyway, good evening anay dira liwat sa kay Francisco Guangco, Virgie Olpinda from Celine Homes, kay classmate ko na Idon Escopela, maayong gabi dira sa imo. Sherlyn de Guzman, inagreet siya lang ang family de Guzman, Guson, Femo, Quaicong, Kagrihaldo sa Barangay Estefania. Maayong gabi dira sa inyo, no? I-check kung aton patrol sa report angot sining mga nanong mga developments ito man sang sumag dabla river, ang issue dira sang mga construction, mga pagtampok dira sang gibuangan sang suwa. Check tanay si Aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon Jan, please come in. Aksyon na boy yung konfirmar ni punong barangay Rote Carmona sa barangay Sumag nga kahapon nagpasar sa ang resolusyon ang sangguniang panglungsod sa sulad sa Bacolod kung sariin sila nagamando sa City Legal Office o kung CLO nga regular na bantayan ang mga aktibidad sa controversial nga reclamation o kunabi nga pagkututanduta kag ang pagpandapas sa mga mangrove o kumbakaw sa suba nga sakop sa barangay Sumag kag lakip na ang area man nga nasakupan sa barangay Panokoy sulod sa Bacolod. Kay sunod kay Carmona ini sige po kang tanan sa na pasaka nga reklamo kag ginpaan sa bulig mismo sa lokal nga gobyerno sa Bacolod kag dito sa Department of the Environment and Natural Resources. Sa mando nga gin-offer ni Councilor Carl Lopez sunod kay Carmona, CLO gitong gitugyanan nga mo ni mag-monitor adlaw-adlaw sa mga activity dira. Ang ilay monitor din kay Carmona nga dapat kinasiguruhon nga wala nagasigi ang construction direction boy. Kay tibay mga reports nga nabaton nga do nagasigi pag iti kuno gyapon bisan nga wala sang certification o kumyara abi mando nga temporarily untaton anay. Di amadri ni Carmona dapat siguro bantayan gid kag mayara gid police power nga mabalaan gid nila mismo dira nga wala gid sang may reclamation, wala gid sa may ginakayo, wala gid sa may construction sa area mismo Aksyon boy. Abi ko anay ginuntad na anay pending sang iyang compliance sa mga kulang nga mga requirement dira. Amo pa ginaang Maldonado Carmona
Anyway, wala man nila ginakataon personal ang area mismo. Pero mo nila nabatian ng mga activities. Ang pagdagarin ni Carmona, i-comply agad anay ang mga requirements and then take kumiara na appeal lang siya, no? Kung magsigis na luwat sa pagkayo. Pero temporarily, ayok din ni Carmona, respeto ng anay ang mga tikang nga legal nga ginahimo subong sa lokal nga gobyerno. Kagati ko lang daw naton, may harap nga daan ni kaso nga ginpasaka sa may korte mo. May angot sa ni Aksyon Boy, no? Kaya kay in terms of legal dito nga mga action sa budget ka muna, of course, hindi sa magatag alay sa iyong statement, kay ara na sa korte ang ininga kaso mismo. Pero dariya sa lokal, gobyerno, kay na, kita dala na naman tuliwat sa City Legal Office ang sulat si Takulod, Engineer Andres Takulod, ba nga ito, contractor sang sining mismo, dira nga pag-reclaim sa area, nga ako dito kay Carmona, sa iyang pagangop, nagmando ang CLO liwat, nga untaton ang construction dra sa lugar. May report ko action dyan nga nabaton, may nag-info ni sa akon nga ang taga PRA Philippine Reclamation Authority. O na mapadulong gid para mag-conduct sa investigation mo? Yes, kay ako diri kay Sir kay Kapitan Carmona kay nasa ko nga pamangkot sa iya. Do amo ning response sa PRA sa ila sulat. Kay ang reclamation action boy nga kaso abing itong ilang illegal nga pag-reclaim dala sa area, wala to nadala sa kaso nga ginpasaka mo. Kay wala to sang investigation from PRA. Okay. So, amo nang ilagi na lang tao nga once ang PRA makakonduct sang thorough investigation kag may mga documents abing pagwa ang PRA nga nagapamatuod nga illegal ila ginobra. Dako dito kay Carmona, do another legal actions na naman ang ilang himuon may angot sinadra. Ang ilang ito kinuna, ang Philippine Waterways, ang Clean Water Act, do mga Mangrove Act action na boy, amo nang ila ito nga ginauna diri, no? Amot ko na confirm nga kon nga info nga posible basi subong adlaw nag-abot na sila basi buwas ara na sila sa area. Siguro kay nalakitaan ko dito sa barangay, nagkatugid ko sa may barangay Sumag. So, si Carmona, doon may ginapiparar man siya, no? Sa ilang to, lugar labot sa vaccination, may ginapiparar man siya, kag siya man mismo nagdatag sa tos informasyon, may angot sa development, sining issue dira, no? Nga reclamation, kag ang papagutod sa Bakaw, sa area ng sakop sa barangay Sumaga. Kung madumduman, tinalikdan nga si Limana, pagkabahin nagbuang ulan sa madung adlaw, tiya mo itong ilagitudlo, madila mo itong resulta, siya nang ginakayo, dira nga reclamation, kinagkitid gid, ang sang suba kag hindi gid makatayo yon, no? Ang flow mismo sang tubig action boy. Tinagbaha na sa pila ka area dira sang yes, sa tuloy na nga Sabado nagbaha gid to ang mga baboy gani gid pang takas to kabay. Kay hindi to masarangan kag taas gid ba ng level sang tubig. Kung na madumduman pag naton sa ton interview previously kay Kapitan Carmona, iya gin-identify 11 ka mga purok dali ng apektado kung according sa iya magtayo yon pa ang ining nga proyekto action boy. Okay. Yari si Kapitan Carmona siya konfirmasyon. Sa Sumag ano ang kompleto sa lulod? Actually, ang ispinal pagwas ang resolusyon nga i-monitor na doon sa City Legal ang site iti huwag na mga permits kag mga talantalan sige ang operations nila siguro nakapadala si Mr. Takulod letter sa District Legal gano'n niya si Dio kaya City Legal may nagano naman nag-reply siya nga taking health use ang noted sa City Legal pero ang iyang operation siya dapat i-monitorin sa City Legal. Ito dapat hindi na yung sige ito, di ba? Ano man? Dapat hindi na yung masige until magkakuwas talaga yung necessary permits sa mga barangay. Aksyon na po yung confirmasyon ni Punong Barangay Rodi Carmona sa Barangay Sumaga. May angot siya ng issue dira mismo sa may area sa Sumag River Action o Sumag River Action na boy. Anyway, sa ibang pang balita, Sumag man Japon nga area, kay na Sumag naglataw sila nga target, kaya ang target lang kaninila 150 action boy kay mga persona bilang bakunahan. Ganang kinatabo
nagulpi damo ang gusto nga magpabakuna. Pero kalabanan, kagalos na nandiri sa ila, nakaparehistro na gid man bala, nga interesado gid sila nga bakunahan gid sila Aksyon Boy. Okay. Ang 150 sang temprano pa do sobra. Sa muli ko na nakitaan nga sa nabaruan nga nagasiging ang vaccination rollout. Nagdamo ang tao. Tapos sang nagdamo ang tao, nila igo. Gusto ang ulihi, may nagtugang, pag nga nagtugang, Aksyon Boy, ang gusto nga magpabakuna, timing ko nung nagabot man si Bacolod City Mayor Evilio Bing Diratia sa area. Kaya nakita nilang sitwasyon dito sa lugar, nga doke ng lanon, guro dugangan na lang, kaya total damo, gusto magpabakuna, kung may mga available nga vaccine pa siguro nga na spare, tinagdesisyon ang lokal gobyerno sa Bacolod City Emergency Operations Center, nga dugangan sang isa kagatos pagid kadoses ang ihatag dito nga bakuna sa may barangay Sumaga. So from 150 nag 250 ang ginbakunahan sa sulod sang isa ka adlaw. So damo ang nag-interest na. Damo na nag-interest partida pa na kay pagabot ko sa hapon mga alas 4:30 na. Ito pa ito nabilin nga mapabakuna galing kido na siladaan na balaguro sang registration. Kag ba siguro may naguro ulo available bala sang vaccine nga ato na dala mismo sa area. Ati ang baldo ni Kapitan Carmona sa ibang pagid gusto dira magpabakuna. Maulad na sila sa sunod nga schedule sa barangay Sumaga. Kaya ang nakaparehistro na dahil sa Sumaga gusto gid magpabakuna according sa iya 2,000 na mong 2,000 na ya gusto gid na nila magpabakuna nati amo na bali na kun gina earlier pag ginabi na pabalo. Basi ban guro naka-spare sang ila oras weekdays gidaan may trabahong iban. Wala gid dito gid nakamakadto. Kay target nila balya post siguro na boto namon by July, first week of July o kung within all the month of July, mga 25 to 30% guro makaparegister ni kag kun ina pa bakuna nga ginaamahatag diri sa Sumag. Basi damo-damo man Aksyon Boy ang ila pagidigto mabakunahan. Wala to na gid na mag-abot ang order nga bakuna sa Bacolod ining AstraZeneca lang nga 650,000 nga doon. Oo, amo gid. Isa siguro ka pa matuod nga tamo na gid siguro ang gusto gid magpabakuna. Damo naman na nakaulon chinde Oo. Kay lain man nakaroon nga ko na nagpabakuna mazombies lain. May lagalawag-lawag na niya masumbi ka na kuno sa pila ka adlaw kuno kung magpabakuna ka lingkod kung di ka papakuna ikaw lang hindi sumbi kami sumbi. Yan ay na masumbi masagyapon. Masumbi masagyapon. Nga. Kaysa una ginamon. Yawan ka gid sa amon kay sumbi na kami kay nakapabakuna kami. Tapos sila wala pa no. Kaya pa kita kuno nga niya mapatay ka kuno kun after mga 2 years, 3 years kung na bakunahan ka, lingkote, may na kung hindi ka mabakuna, ikaw isa buhay is kalibutan. Sabi mo namin pang buhay, ikaw lang isa ba? Ano ka sa langit, ikaw lang isa, no? Mabakal ka tuloy, isda, liway ka baklan, kay tinaway na to yung gabligat tuloy. Kagawin na sa may mamunet. Bot din na yan. O kaniway na may mamunet, way na may mangisda. Ay na may managat, no? Ikaw na lang isa bilhin, tabi mo namin na nga pangabuhi. Pero, pero inway na yung kamaturan, ina nga balita, no? Kaya di sino nagbasi, di mo naging basi yang, di sino nagpalaptas na yung balita, mga fake news, magpatis na, no? Gani, man, no? Isa ini siguro ka pamatuod, nga subang mga panahon, damo gid man gusto magpabakuna, kaya kung diboto nato ng mga vaccination centers, damo Aksyon Boy ang nagakat dito mismo. Damo naman nakaparehistro. Iban gano pa ni hesitant pa subong. Pero kung makita nila damo na ginagawa bakuna, masunod-sunod naman siguro Aksyon Boy, no? Yari si Kapitan Carmona sa reward sa interview. Sa mga adlaw, si government, no? Sa Bacolod, nag-advise ato na 150 ka vaccines para dala sa mga sumag. Nakita nato nga doon ka na mo ginagpan, no? Rehistro nga mga A1, A2, A3 sa priority list. So, nag-iyo kita sa mayor, kaya si mayor tingin natin yakin na. Lagi na ba sa matragin sa namon, kaya nag-ugam rin 100 ka vaccine siya. Aksyon na boy, si Kapitan Carmona sa aton nga interview. Balitagikan sa patrol ang katagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat kay Aksyon John Diaz. Oras na ton, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:54. Oy mga ka-aksyon, hindi malipat. Buwas, Hunyo 18,
83rd Charter Day celebration sa siyudad sa Bacolod. No? Dumdumanin nyo kaysa una, October 19, gin pa correct na, kay ti ang pagpirma sa Bacolod bilang chartered city was done way back in June 18. Ang pitsabi June 18, hindi ko sigurado sa tuig, no? Pero ika 83rd na doon, no? I-minus yung lang ang 83 sa 21 amo nga tuig in pirmahan ang ang kasuguan ang lahi nga nag-deklarar sa Bacolod as a chartered city. So buwas nga adlaw, holiday diri sa siyudad sa Bacolod, no? Action and holiday buwas, no? Way gani amon holiday buwas diri sa siyudad sa Bacolod because we are celebrating the 83rd Charter Day anniversary sa siyudad sa Bacolod. May mga ginpreparar diri nga programa ang atong siyudad before, ginpreparahan ining June 18. But sa latest statement ni Mayor Bing Leonardia, tungod sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 kag para malikawan ang pagdugang saka kaso, ginpakamaayo na lang i-postpone anay ang mga activities. Buwas tani ang bisita si Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Natala na maabot yung tani buwas, nag-okay na to. Pero gin-postpone anay, ginpakamaayo ni Mayor Bing nga i-postpone anay ang celebration bangod para nga malikawan ining gathering, ining posible pa paglaptas ang COVID-19, no? So wala celebration, in postpone but lingon on some other time nga makakita abis ang time na nga daw pwede na muna siguro paghimo sa mga celebration. But tiyan mo na, although nga gin-postpone yung celebration, waya gin-postpone ang Charter Day commemoration. Ang Charter Day buwas gid why na gin-postpone June 18 gyapon. That is why there is sa siyudad sa Bacolod holiday iya sa siyudad sa Bacolod buwas nga adlaw June 18 bangod sang Charter Day celebration. Ang activities na ang gin-postpone, ha? Muna yung tago naton kay basi masiling bla ka mo nga gin-postpone ang Charter Day. Waya gin-postpone ang Charter Day. Ang gin-postpone niya ang celebration lang ang gin-preparar tani sa siyudad sa Bacolod sa pagdumdum sa ika-83 nga anibersaryo sa pagkasyudad sa Bacolod, no? Why na tayo question kag why na tayo away da ko na nga ang June 18 kag halin sa October 19, no? Kay natapos na ina, nanginlayin na ina, permado na ina ni Presidente Rodrigo Duterte. So June 18 buwas charter anniversary sa celebration sa siyudad sa Bacolod, sa tanan nga taga Bacolod, happy Charter Day celebration, no? Kag happy holiday. Kay ti holiday boss mo, no? June 18, no? Holiday buwas. So, happy holiday sa inyo tanan. Mayong gabi, Melanie Bernas. Kag sa tanan ko nga pamati sa bilog nga Negros. Happy birthday. Mayong nga pagpamati. Almira Lim Malazarte. Mayong gabi, Man Herman Ibanez. Good evening, boy nami atong syudad kay kung magbata kuno ang positive, nagbata na lang sa balay mo palang ginkuha kay wala butangan nga facility kadugay na sa pandemic, wala may inobra nga facility para sa mga bata. I don't know, i-check ta na, no? Amang kuton ta na kung amo na nga kaso kung ano yang dapat ani, no? Virgil Ligaspi Coloso, classmate, mayong gabi dira sa imo. Sige. Okay. So mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Temporaryo kita nga nagpangalagad sa ngalan ni Aksyon Brian Morden. Standby na sa masunod nga programa. Upod sa kay Aksyon Eric Magbanwa, no? Ang Aksyon Night Patrol. Ang inyo dinalagad, Aksyon Boy Duran. Kita buwas iya sa balita naman, ha? Lasais buwas sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 ka Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!